o kung rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes na may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catarina. Ara si Josephine. Nagpanaog siya. Kag maglibot-libot sa iya garden. Palapitan ko siya. Josephine? Lutsi? Hoy, hindi ka magpalapit sa akon, ha? Kabaho sa imo! Yeah! Nangilad ako magtulok sa imo! May kinahanglan na ako sa imo, Josephine. Malingwang ka na kayo, ha? Kani hindi ako maluyag ang magpalapit ka sa akon, kay basi malatnan ako sang balatian mo. Josephine, hatagi man ako sang bisan pila lang. Nakabulig man ako sa pagpatambok sang imo mga baboy, ah. Kag nga, Anuhan mo ang kwarta? Ibakal ko lang sang bulong ko. May masakit ako eh. Maluoy ka man, Josephine, ay. Bisan pila lang. Hindi mo na kinahanglan ang bulong, Lotsi. Total, mapatay ka naman. Kapintas sa imo, Josephine. Imagine, si Lotsi nga maanyag. Nagahibi sa akon at tubang. Kag nga pangayo sang bulong. Kag nga sa akon ka mangayo. Kag nga hindi sa imo iloy. Jutay lang ang panghayoon ko sa imo. Maluoy ka. Wala sang rason nga maluoy ako sa imo. Nangilad ako sa imo. Gani mangalin ka sa akon at tubang. Halin! Kay base kon masakit ko ikaw. Halin! Halin! Ay! Aragay! Kasakit sang lawas ko. Naghagmak ako sa duta. Dira ka na gani. Ginagubak mo lang ang adlaw ko. Aragay! Kasakit sang lawas ko. Hindi na ako makasarang magtindog. Mami! Buligi ako! Buligi ako, Mami! Hindi na ako makatindog. Oh, Diyos ko! Itugot mo man nga makita ko man lang ang akon iloy. Bisan makadali lang. Bisan makadali lang, Diyos ko. Maluoy ka sa akon. Maluoy ka sa akon, Diyos ko.
Nakita ko naman si Ma'am Kuni nga ara sa bintana. Nagalantaw siya sa malayo. Anay ka bala, palapitan ko siya. Be, Ma'am Kuni, nagahibi ka naman? Kunching, madali na lang maghapon. Apang wala ako makakita kay Lutsi nga nagpauli. Kag Kunching, doon sa babatian ko nga ginatawag ako ni Lutsi, kinahanglan niya ako. Be, ano nga kinahanglan man? Kinahanglan ka naman guro niya nga bakulon. Nakahibalo ako, Kunching, gamalain si Lutsi. Apang sa pihak sina, wala ako nagadumot sa iya. Palangga ko siya gihapon. Palangga ko siya. Kag wala ako nagabuhis ang ako nga pagpalangga. Nagadugang pagidgani sa pagligad sang inadlaw. Kag naluoy ako sa iya. Wala siya sang nahibalaan nga obra. Kag basi kon magutuban siya. O Diyos ko, buligi manag akon anak. Kung magbalik diri si Lutsi, Ma'am Kuni, para nga bakulon ka naman niya. Patod nga maakig si Bernarda. Kag siya ang mahatag sang leksyon kay Day Lutsi. Oo, mahimo man ina Kunching. Apang buhaton ko ang tanan, agod nga magkahangop si Bernarda. Siya ang klase sang babae nga magkahangop sang akon nga buot silingon. Bangod, hindi siya malain. Hindi ko mahangpan. Kung nga hindi ko gihapon mabatas nga pabayan si Lutsi sa pihak sang tanan nga ginhimo niya sa akon. Ay, Kunching, palangga ko si Lutsi. Kag nagahulat ako sa iya nga pagbalik. Nagapangabay ako sa imo matilain. Kung nakasalagid man si Jenny, hindi po siya pagsilutan sa ngabusad to. Kasakit. Bata pa siya. Kung nakahimugid man siya sang butang nga wala mo maluyagan, palihog lang, pahang para siya. Bata pa siya, kag hindi dapat niya surod sa sako. Hindi natin paghambalan si Jenny, Gabriel. Hindi ako Madinain. interesado. Madinan akong ginasakitan sa ginabuhat mo ngayon. Ginasakitan ako sa ginabuhat mo sa akong anak. Ginpalangga naton siya. Kaginambala na naton ang iya matahom nga palaabuton iti bala. Ang iya matahom nga kapalaran. Gusto na ito nga magadako siya sa aton pagpalangga. Apang aging kalimtan mo nga aton ginhambalan nga tuwa. Bangod hindi ko malimtan ang kasakit nga ginhatag mo sa akon. Traidor ka. Kag bisan anong buhaton mo, hindi ko ikaw mapatawad. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos
sa kasaysayan. Villa Katrina. I love you. I'll forever thank my God for having you. O hindi. Si Katrina Vergara. Siyagid ina. Nagayuhom siya nga nagatulog kay Madilay. Ginatulog ba niya si Jenny? O Diyos ko. Hindi lang tani magpati si Madilay. Oh, nagpalapit si Madilay kay Jenny. Madilay! Hindi! Ba? Tita Fe? Nadula siyang hinali ang aso. Aso nga si Katrina Vergara. Wala na siya. Kag nagatindog naman si Madilan nga nagatulog sa akon. Lola Fe! Si Mami! Ay, dali. Magupod ka sa akon. Ba? Kinpalayo sa ako ni Tita Fe si Jenny. Naayhan. Tibor, makadto diri karon ang malugbakal sang baboy. Tanawon niya kung ano kadako sang baboy naton. Dako ng aton baboy, Madam Josephine. Makakwarta na kita sinisang dako. Amo gid. Kag si Lotsi, Madam Josephine, dapat magpasalamat kita nga nagdalag ko ang mga baboy mo. Dapat suhulan mo na siya. Kag nga suhulan ko siya ka magpasalamat. Kaysa tangkal ko man siya nag-star. Ha? Puti din sa maistar kung wala na sang baboy ang tangkal, Madam. Nagsiling ka nga daan nga malakat ka na sa ibang nga lugar. Kagbayaan mo ng balay nga ini. Wala ako sang labot kung anong matabo sa iya. Kung wala nang tangkal, kundi mangita sa sang iban nga malugsagod sang baboy. Lutsi, ibaligyan na ni Madam Josephine ang mga baboy. Amo gali. Oo. Nagsiling siya nga kung mabakal na mga baboy, bahala ka na kung magpangita sang iban nga tangkal nga maistaran mo. Amo gali nung Tibor. Man ang mga baboy nga inaoy, pamaligyan na niya mo. Kagang mabakal sa mga baboy, kung gusto nila magbaboy, ti silang bago nga tag-iya sang tangkal eh. Oo, kag sila naman ang manag-iya sa imo. Dala ka nga daan sa baligyanay ni Madam Josephine eh. Kuna mo, wala na sang tsansa nga makahalin ako diri. Daw amo? Pero, Lutsi, wala na gid bala sang iban ka nga parinti, yaw? O kung wala na sang parinti nga nagapangita sa imo? Wala na nung Tibor. Malain abi ako nga klase sang anak mo. Ay, galit day. Ano pa? Wala na sang may mangita sa akon. Ay, mo galit day. Ay, kaluluoy ka magalit, no? Kung tani, mapabalik ko lang ang nakaligad. Bugtong ko lang ang handom. Amo nga makita ang akon iloy. Kagusto ginang ginhambal niya sa akon. Malain ang matabo sa isa ka anak nga nagabato sa iya ginikanan. Baw. Ganinong Tibor. Luyag ko nga mapatay. Nga ara ko sa iya mga butkon. Ay, makaluluoy ka magliday, no? Ay, ano abi kay prodigal daughter ka mo?
Lotsi, hindi ka na makahalin sa balay nga ini. Oh, nga, Josephine. Dala ka sa pagbaligya ko sang akon balay. Kani ikaw na ang magserbisyo sa imo bag-o nga amo. Oh, ano? Sino? Sino nga akong bag-o nga amo? Sino, Josephine? Lutsi, may isugid ko sa imo. Oh, ano ina nung tibor? Tapos ng pagambalanay ni Madam Josephine kasi manugbakal sa baboy. Sus, dako ang kwarta ni Josephine mo. Oo, dako kayo, mga 50 mil gid. Amo gali? Oo. Kinahanglan. Hatagan niya kita sang bisan pila lang sa bilis ang baboy. Kung tani eh. Abang inang si Josephine ha, dalok-dalok ng babae na. Dalok-dalok kwarta. Ara si Josephine. Nagpanaog siya. Kag maglibot-libot sa iya garden. Palapitan ko siya. Josephine? Lutsi? Hoy, hindi ka magpalapit sa akon, ha? Kabaho sa imo! Yeah! Nangilad ako magtulok sa imo! May kinahanglan la ako sa imo, Josephine. Malingwang ka na kaayo, ha? Kani hindi ako maluyag ang magpalapit ka sa akon. Kay basi malatnan ako sang balatian mo. Josephine, hatagi man ako sang bisan pila lang. Nakabulig man ako sa pagpatambok sang imo mga baboy, ah. Kag nga, Anuon mo ang kwarta? Ibakal ko lang sang bulong ko. May masakit ako eh. Maluoy ka man, Josephine, ay. Bisan pila lang. Hindi mo na kinahanglan ang bulong, Lotsi. Total, mapatay ka naman. Kapintas sa imo, Josephine. Imagine, si Lotsi nga maanyag. Nagahibi sa akon at tubang. Kag nga pangayo sang bulong. Kag nga sa akon ka mangayo. Kag nga hindi sa imo iloy. Jutay lang ang pangayoon ko sa imo. Maluoy ka. Wala sang rason nga maluoy ako sa imo. Nangilad ako sa imo. Gani mangalin ka sa akon at tubang. Halin! Kay base kon masakit ko ikaw. Halin! Halin! Ay! Aragay! Kasakit sang lawas ko. Naghagmak ako sa duta. Hindi na ka gani. Ginagubak mo lang ang adlaw ko. Aragay! Kasakit sang lawas ko. Hindi na ako makasarang magtindog. Mami! Buligi ako! Buligi ako, Mami! Hindi na ako makatindog. Oh, Diyos ko! Itugot mo man nga makita ko man lang ang akon iloy. Bisan makadali lang. Bisan makadali lang, Diyos ko. Maluoy ka sa akon. Maluoy ka sa akon, Diyos ko.
Nakita ko naman si Ma'am Kuni nga ara sa bintana. Nagalantaw siya sa malayo. Anay ka bala, palapitan ko siya. Be, Ma'am Kuni, nagahibi ka naman? Kunching, madali na lang maghapon. Apang wala ako makakita kay Lutsi nga nagpauli. Kag Kunching, doon sa babatian ko nga ginatawag ako ni Lutsi, kinahanglan niya ako. Be, ano nga kinahanglan man? Kinahanglan ka naman guro niya nga bakulon. Nakahibalo ako, Kunching, nga malain si Lutsi. Apang sa pihak sina, wala ako nagadumot sa iya. Palangga ko siya gihapon. Palangga ko siya. Kag wala ako nagabuhi sa akon nga pagpalangga. Nagadugang pagidgani sa pagligad sang inadlaw. Kag naluoy ako sa iya. Wala siya sang nahibalaan nga obra. Kag basi kon magutuban siya. Oh, Diyos ko, buligi manag akon, anak. Kung magbalik diri si Lutsi, Ma'am Kuni, para nga bakulon ka naman niya. Patod nga maakig si Bernarda. Kag siya ang mahatag sang leksyon kay Day Lutsi. Oo, mahimo man ina, Kunching. Apang buhaton ko ang tanan, agod nga magkahangop si Bernarda. Siya ang klase sang babae nga magkahangop sang akon nga buot silingon. Bangod, hindi siya malain. Hindi ko mahangpan. Kung nga hindi ko gihapon mabatas nga pabayan si Lutsi sa pihak sang tanan nga ginhimo niya sa akon. Ay, Kunching, palangga ko si Lutsi. Kag nagahulat ako sa iya nga pagbalik. Nagapangabay ako sa imo matilayin. Kung nakasalagid man si Jenny, hindi po siya pagsilutan sa ngabusad to. Kasakit. Bata pa siya. Kung nakahimugid man siya sang buta nga wala mo maluyagan, palihog lang, pahang para siya. Bata pa siya, kag hindi dapat niya surod sa sako. Hindi natin paghambalan si Jenny, Gabriel. Hindi ako Madinayin. interesado. Madinayin akong ginasakitan sa ginabuhat mo ngayon, anak. Ginasakitan ako sa ginabuhat mo sa akon, anak. Ginpalangga naton siya. Kaginambala na naton ang iya matahom nga palaabuton, iti bala. Ang iya matahom nga kapalaran. Gusto nato nga magadako siya sa aton pagpalangga. Apang aging kalimtan mo nga aton ginhambalan nga tuwa. Bangod hindi ko malimtan ang kasakit nga ginhatag mo sa akon. Traidor ka. Kag bisan anong buhaton mo, hindi ko ikaw mapatawad. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed.